sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Sabado, Setyembre 18, tuig 2021. Makita kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod. Kag mabatian pag sa www.aksyonradiobacolod.com.ph. Ang YouTube balita Aksyon and Defensor. Kagkaroon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Pagsasko sa isa ka pulian sa barangay Takuling ginaimbestigahan. Syudad sa Bacolod, kalakip sa 4 ka lugar nga naka-alert level 4 status sa COVID-19. Sa mga nagapanguna nga balita national, Health Secretary Duque may ethical issue sa paghatag sa COVID-19 booster shot. Ginbakal nga test kits nga may 6-month shelf life gindepensahan sang DOH. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6 just detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod
sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sumsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Madayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining akong trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:16, kagkaroon sa detalya sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal. Ginatinguan sa tatapan ni Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Glass Gonzales nga makakilala ang personang responsable sa natabo nga pagpangsasko sa isa ka pulian sa iya lugar sa Barangay Takuling. Suno kay Gonzales Lubos nga ginkyakibot sa tagreklamo ang natabo nga pag-sealed off sa iya pulian apisar nga ini ang wala man sang direct contact sa isa ka pasyente sa COVID-19 o kung nalakip sa listahan sa contact tracing. Dugong pa ni Gonzales ang among pulian ginpalibutan sa caution yellow line kagintapikan man sa under quarantine notice gikan sa wala pa makilala nga persona. Bangod sini nga insidente nagapanawagan ng konsehal sa publiko nga mangin responsable sa ila ginahimo nga mga aksyon ilabi na kun ini ang makadulot lamang sang indi maayo nga epekto. Kami di incident na ginatadkuhan ng isa ka balay, gin-seal off, ginpadalaan advisory, home quarantine advisory, illegal na siya, no? Kaya hindi man siya close contact. So, nag-cause anxiety, stress sa tagbalay, seal off ang balay mo yan.
Nagalaom si Councilor Lady Glass Gonzales nga makabulig sa COVID-19 Vaccination Information and Education Campaign ang plano sa Emergency Operation Center nga pagbalik sang live program sa Facebook sa diin may pila ka mga doktor nga nagaserbe bilang resource person. Suno kay Gonzales nagapabilin nga problema sang liga ng mga barangay ang pagpatigayon sa mga kampanya bangod sa kawadon sang interes sa publiko. Sa pihak nga bahin, prioridad man sa karon sang ila grupo ang pagpatuman sa minimum health protocol sa ila natungdan nga mga barangay base man sa damlag lang ginmando sang alkalde kasunod sang nagtaas nga kaso sang COVID-19 sa Bacolod. Sa iban nga balita lokal, ginpasaka sa Department of Health ang Alert Level 4 status sa apat ka mga lugar sa Western Visayas. Ginalakipan ang mga lugar sa syudad sang Iloilo, syudad sang Bacolod, probinsya sang Iloilo kag Guimaras. Sa datos sang gipagawa sang DOH, ginbasihan ang kada adlaw nga bagong nga kaso sang COVID-19 sa kada 1,200,000 ka populasyon. Ginreport man nga ang mga intensive care unit o ICU sa mga hospital sa nasambit nga mga lugar ang may masobra 70% kag critical man ang COVID-19 bed utilization. Nagpreparar ang Barangay Singkang Airport sa pila ka mga oxygen tanks para sa pumuluyo nga naga-eksperyensya sa kabudlay sa paginhawa. Ini ang inisyatibo sa barangay kasunod sa kabudlayan sa karon nga magpa-admit sa hospital. Sa datos sa barangay, may 8 sila kadalagko nga oxygen tanks nga ginrentahan. Nagbakal sa pila ka mga regulator kag mayara man sa portable oxygen ang ilang ambulansya. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni punong Barangay Rosino Distrito, ini nga oxygen ang libre nga ginatanyag sa barangay sa pumuluyo. Ginehemplo ni Distrito ang sitwasyon sa iutod nga si Anay Consel Cesar Distrito nga nagpositibo sa COVID-19 kag nagahulat pa sa pila ka adlaw antes nga na-admit sa hospital. Sa karon may 4 na ka oxygen tanks ang nahulam sa barangay kag sa latest nga record naman may 68 ka active cases ang barangay. Sa nabaluan niya kalabanan sa mga hospital sa karon ang nagpagawa sang advisory nga nalabot na ang ilang full capacity sa ginpain nga COVID-19 beds. Sa katapusan nga balita lokal, magapungko bilang station manager sang isa ka AM station sang Armed Forces of the Philippines si Army Major Sinon Pancito III nga nagserbi man bilang spokesperson sang 3rd Infantry Division sa sulod sang 3 ka tuig. Suno kay Pancito, siya sa karon ang gin-assign bilang group commander sang Media Civil Affairs Group sa National Headquarters sa Camp Aguinaldo kag magaserbi man bilang program host sa pila ka mga television network. Ginpasalamatan naman ni Pancito ang panibagong responsibilidad kag pagsalig sa iya sang pumuluyo agod maplastar ang tinutuyo sa militar. Ang bago naman yung spokesperson sang 3rd ID amo si Army Captain Kim Apitong. I'll be joining the Civil Relations Service AFP and mag-group commander ng Media Civil Affairs Group. At the same time, station manager ng AM station ng AF at saka mag-program host sa mga TV programs namin. Actually, very big challenge. More responsibilities actually. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon na Radio Philippine Standard Time, alas 6:22. Hindi malikawan sa tao nga maghina ang resistance. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na!
Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilog dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name na naman-amat ang kamisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire ko to my part because the year na nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino.
Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga pata sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na hikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa Aksyon! Kagaron sa detalye sa atong mga nagapangulang nga balita national, gin-insistar ni Health Secretary Francisco Duque III nga ginakonsidera sa ahensya ang ethical issues sa padayon sang booster shots. Suno kay Duque, madamo pa nga mga Pinoy ang wala nakabaton bisan sang una nga dose ng COVID-19 vaccine. Patag pa ni nga ang pulisa sa booster shots ang yara pa sa evaluation sang vaccine expert panel kag tanan nga expert group sa COVID-19 vaccines. Dugang pa sang tiglikom nga bisan ang World Health Organization wala man nagarekomendar sang booster shot bangod sa kulang pa ang supply sang COVID-19 vaccine. Ginklaro sa Department of Health nga ang ginbakal sa gobyernong RT-PCR kits for COVID-19 nga may 6-month shelf life ang malayo pa sa expiration. Nagwa ang klarifikasyon sa DOH matapos ginpahayag ni Senator Francis Pangilinan nga base sa inspection nga may perma sa PSDBM nga nakasaad nga ang mga ginbakal nga test kits ang may 6 lamang kabulan nga shelf life sa pihak sa requirement nga 24 tubtob 36 kabulan halin sa PETSA sang delivery. Yan pa siguro naman sa DOH nga ilalamang ginbakal ang test kit nga may standard sa World Health Organization kag nakapasar sa RITM evaluation. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:32. Ginpangunahan ni Manila Mayor Esco Moreno Domagoso ang inaugurasyon sang 5 kapasilidad sa Tondo area. Nagligad nga simana. Si Domagoso ang ginupdan ni Vice Mayor Hani Lacunapangan sa inaugurasyon sa Patricia Sports Complex, Health Center, Daycare Center, Barangay 177 Hall, kag Barangay 177 Chapel. Angod sini, una man gitpahayag ni Dumagoso nga ang building kag pagpaayo sa madamo nga pasilidad sa syudad ang magapadayon agud makahatag sang mas maayo nga social services sa tanan nga Manileños. Una sa balita, una sa aksyon.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:33. Kaginyo pamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Dili lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Sabado, Setyembre 18, 2021. Sa liwatang inyong balita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,